Nagpirma sang Memorandum of Agreement ang United Fraternities and Sororities of Panay para sa Dugong Bombo 2025 sang Bombo Radyo Philippines, Red Cross kag Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated. Ang MOA signing ginpangunahan sang Station Manager sang Bombo Radyo Iloilo nga si Bombo John Talento. Ang UFSP ang gintiglawas naman sang ila presidente nga si Ayan Rico kag ang ila advisor nga si Engineer Roy Miranda. Nahibaluan nga ang UFSP ginabug-usan sang 15 tanan ka mga fraternities kag sororities. Ginaagda naman ni Rico ang publiko nga makigbahin kag magdonar sang dugo bilang isa ka mapuslanon nga akto nga sarang magsalbar sang kabuhi sang madamo nga Pilipino. Ang Dugong Bombo 2025 patigayunon sa Nobyembre 15, 2025 adlaw sang Sabado sa Iloilo Science and Technology University sa La Paz, Iloilo City. Patigayunon ini sang dululungan sa 25 ka mga key cities sa bilog nga pungsod kung sa diin naga-operate ang 32 fully digitalized AM kag FM stations sang network. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. I am Ayan Rico, the president of United Fraternities and Sororities of Panay and a member of the Tau Gamma Phi Triskelion Grand Fraternity. I would like to invite everyone to join the Dugong Bombo this coming November 15, 2025. This project is beneficial not only for those who needed blood but also for the future use for the people all over the Philippines. Now, I would like to urge not only the fraternities and sororities here all over the nation to join this United Fraternities and Sororities of Panay fully supports the Dugong Bombo 2025 is coming November 15. So Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and Philippine Red Cross.